Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang Inyo News Team. Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Bacolod naka-record sa pinakauna nga kaso nga nagpositibo sa COVID-19. Isa ka person under investigation sa COVID-19 sa siyudad ng San Carlos nagtaliwa na. Sa balita nasyonal, kaso sa COVID-19 sa Pilipinas naglambot na 230 samtang 18 na ang nagkalamatay. Western Visayas Medical Center pagahimuon sang DOH nga Sab National Laboratory. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Sabado, Marso 21, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Kung mabigat ang araw mo ngayon, gagaan yan bukas. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:04, sa detalye na sa mga balita lokal. Ginkompirmar ni Bacolod City Mayor Evilio Dia nga may isa na kakaso sang nagpositibo sa COVID-19 sa siyudad sang Bacolod. Sa press conference kagabi, ginpahayag ni Dia nga nabato niya ang resulta sang test ng ipadala ni DOH Region 6 Director Dr. Marlene Convocar. Ang pasyente, isa ni ka-56 anyos nga lalaki, nga may travel history sa London, kag nag-abot sa siyudad sa Pebrero 29, kag gin-confine sa ospital sa Marso 6. Ginmando naman ni Dia ang intensive contact tracing sa mga nakaupod sa nagpositibo nga pasyente. Ginpahayag naman ni City Health Officer Maria Carmela Hinsoli ang pasyente nga on recovery na sa kaso. Ginabusuan nga magpabilin na sa ospital sang 14 pagkadlaw kapag arapos ni liwat ini nga ipaydalom sa swab test. One of our PUI in Bacolod has been tested positive, and at the same time, according to her, the patient is stable, recovering, and is in complete isolation in a hospital in Bacolod City.
Ginkumpirma ni San Carlos City Mayor Rene Gustillo nga isa ka person under investigation kon PUI ang napatay las 12 hapon Marso 20. Sunod kay Gustillo, isa ka 74 anyos nga lalaki ang ginadmit sa Huwebes nga adlaw matapos nakita sa sintomas ng COVID-19. Dugang pa ni Gustillo nga nag-request na ang lokal nga gobyerno sang syudad sa Provincial Health Office para makuha ang specimen ng pasyente agad maberipika kung bala napatay ni sa COVID-19 o kung hindi. Palayag pa ni Gustillo nga ang pasyente mayara sa heart ailment history kagin konsiderar nga PUI bango sa sintomas nga nakitaan. Samtang nag-apela si Gustillo sa pumuluyo nga sundon lamang ang ginapatuman nga measures agud malikawan nga matapikan sang balatian. Game turnover naman sang Philippine Coast Guard sa lokal nga panguluhan sa siyudad sang Cadiz ang 5 ka miyembro sang isa ka pamilya nga nagikan sa bantayan Cebu ka nag-abot sa Cadiz Viejo sang kahapon nga adlaw Marso 20. Suno kay PCG Commander Johnson Benamin sakay sa sa isa ka motorbangka sanday Rico Abala 51 anyos nga mong boat captain. Ang asawa sa nga si Judith Abala 48 anyos ay labata nga si Winrich Abala 22 anyos kag duha pa ka menor de edad nga nag-edad 11 anyos kag 4 ka tuig nga babae. Posible suno kay Benamin nga ini ang mode of transportation sang pamilya Abala bago na ibaluan nga ginsuspend sa karon ang pagbiyahe pasulod sa probinsya sang Negros. Ang ining motorbangka may karga man nga 6 ka manok, 16 ka pisos, 16 ka kag mga bulak. Palayag ni Benamin, galiyon man sila gintatap sa mga healthcare workers kaangay sa pagkuha sila temperatura kag iban pa nga detalye nga kinahanglan. Siya, balukan din may border control ta. Ang amon niya mga stations bala sa coastline na ginapapatrol ko lang. Ibang motorbangka is not authorized to carry passenger eh. So, intercept sila namon and then din turnover mas sila sa LGU. Ang kabahin sa mapahayag ni Philippine Coast Guard Commander Johnson Benamin. Wala sang plano sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpo Director Colonel Romeo Baleros ng istoryahon sisipalay sang gudang palunsod Cheche Alejano. Sunod kay Baleros, base magdugang lang ang kasikatan ni Alejano kag magamit niya ini sa politika. Nagpangayo naman sang pasaylo ang direktor sa sala nga ngalan nga nahatag niya sa katapos ng media angot sa nagpalagyo nga person under monitoring o kun PUM sa coronavirus disease o kun COVID-19. Ginklaro ni Baleros na ginhatag man lang sa iya ang ngalan halin sa motoridad nga nagpabulig papauli sa mga PUMs halin sa Clark, Pampanga padulong diri sa Negros Occidental. Una diri nagreklamo si Alejano nga nagbulabog sila sa ngalan ni Felix Alejano apang ginathag na ang ngalan nga amo si Felix Alejo. Ginasa naman bilang ground commander sa 4 ka ma-check-up points ang Bacolod PNP spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico, officer in charge ng Police Station 3 nga si Lieutenant Colonel Levi Pange, Bacolod PNP Operations Chief Lester Liada, kay Police Station 1 Commander Major Jovel Sidel. Suno kay Pico, ginapatutukan sa ila ang istrikto nga implementasyon sang no ID, no entry sa tanan nga border sa syudad. Si Pico ang mga tutok sa Sumag Bago border, si Pange sa Talisay Bacolod border, si Liada sa Alangilan Granada border, kag si Sidel sa Murcia Mansilingan border. Suno pa kay Pico nga madamo nga pasahero sang bus kay iban pa ang napaslawan nga makapakita sila nga ID, Certificate of Employment kay iban pa antes makasulod sa syudad sang Bacolod. Dakop naman ang person under monitoring o kon PUM kag manghod sini sa bypass operations sang Police Station 2 sa Purok Tahong, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Ang mga nagkaladakpan ang ginkilala sa ilananday John Mark, 26 anyos, kag Raymart de la Cruz, 23 anyos. Sunod kay Police Station 2 Commander Major Sherlock Gabana, ang duhang natukhang nasadto sang kapulisan apang liwat nga na monitor nga nagbaligya sang illegal nga droga. Nakumpiskar ang balor 50,000 pesos ang ginasuspetsuhan shabu, drug paraphernalia kag buy-bust money nga 300 pesos. Si John Mark ginakabig nga PUM tungod sang Marso 11 lamang ini nagbalik sa syudad halin sa Metro Manila kabangdaran naging separar ini sa iban nga preso sa custodial facility sang Police Station 2. Angot sining isa ka PUM nga nagpalagyo sang nagligad nga adlaw, magaserbing eleksyon para sa tanan ang natabo sa Bacolod noon nga si Felix Alejo nga ginaresto sa mga kapulisan matapos magpalagyo sa 14 ka adlaw nga mandatory quarantine. Ini ang ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II. Nagalaom si Diaz nga hindi na matabo ang ginhimo ni Alejo bangod ginahimo sang gobyerno provincial ang tanan para maproteksyonan ay ikaw lawas sang publiko.
Dunga pa ni Diaz, ginaasikaso na sa probinsya ang pagpasaka sang kaso nga paglapas sa Republic Act 11332 kung ang mandatory reporting of notifiable diseases and health events of Public Health Concern Act. Si Alejo ang isa sa 84 ka Negrosanon nga ginbuligan sang gobyerno probinsyal agud makapauli sa probinsya matapos ma-stranded sa Luzon bangod sa coronavirus disease. Sa karon siya ang kalakip na sa maging paidalon sa 14 kadlaw nga mandatory quarantine sa Mambucal Mountain Resort sa Banwa sang Murcia. Sa dugang nga mga balita lokal, patay ang tricycle driver matapos ginlutang sa Barangay Tanod las 12:15 sang Udto Marso 20 sa Purok 4, Barangay Inayawan, Banwa sang Kawayan. Ang napatayang ginkilala kay Pedro Valiente, 47 anyos, kag residente sang Sitio Pasalan, Barangay Kaliling, sa umanya Banwa, samtang suspect amo naman si Jonix de la Peña, 39 anyos, kag residente sang Purok 10 sa umanya Barangay kag Banwa. Suno kay Major Lowell Garinganaong gepes sang Kawayan PNP, ginpark ni Valiente ang tricycle sa lugar nga wala gin panagutan makapark, rason nga ginsaway siya ni Pasalan. Dugang pa sa dito nagumpisa ang ilang paglalisay, tugtog nga nuthangan ni De La Peña si Valiente, igo sa ulo kag duha sa lawas. Palayag ni Garingganao base kay De La Peña ang kalibre 45 nga armas datang ang ginapanagyahan ni Valiente kag naagaw niya lamang ini. Matapos ang insidente, gilayon man nagsungka sa otoridad si De La Peña nga preso karon sa custodial facility sang Kawayan, PNP. Park na siya dito sa no parking area. Binayaan yung tricycle niya. So, yung sunod sa Santa Anod, kaya yung nambalan, yung sitwasyon nga nila, pwedidra. Pag nagbigat pa na mga nadlaw nga sige sa pasaway dito sa barangay niyo. Allegedly, yes ang victim according sa atong suspect, but ang atong investigation hindi na nakapokus. Kabahin sa payag ni Kawayan PNP Chief Major Lowell Garingganao. Patay man ang isa ka bata samtang pilaso ng Iloy kag duha pa ka iban sang magbungguanay ang duha ka motorsiklo dire sa JM Basa Mabini Street sa Barangay 3 Poblacion, siyudad sang La Carlota. Ang napatay ginkilala kay Jefferson Amar, 24 anyos, kag Perlita Amar, 73 anyos, Lunsay Street Cleaners sang La Carlota ka nagapuyo ini sa Hacienda Ferlo, Barangay Lagrana, sa Muman nga syudad. Samtang ginkilala naman ang sakay sa motorsiklo nga sanday Armando Amson, 53 anyos, kag Arlene Amson, 23 anyos, tanan pumuluyo sa Muman nga barangay. Sunod kay Major Romeo Vargas, ang hepe sa La Carlota PNP, naglapaw sa piyang linya sandalan ang ginamaneho ni Jefferson kag nasugata motorsiklo nga ginamaneho naman ni Armando. Nagbungguanay ang duha ka motorsiklo rason sa pagkatumba sa Mayni. Giningagaw padala mga biktima sa Don Salvador Benedicto Memorial District Hospital apang gideklarar nga patay si Jefferson. Patay man ang isa sa 3 ka menor de edad matapos nadalasa sang truck sa crossing Antolo, Barangay Suay, siyudad sang Himamaylan. Ang napatay ang ginkilala kay Christian Edquila, 13 anyos, pilaso naman Sunday April Rose Gatilogo, 12 anyos, kag Analiza Melendez, 14 anyos, tanan nagapuyo sa amuman nga siyudad. Sa investigasyon sang Himamaylan PNP, sakay sa pedikabang biktima kag nagtabok sa dalan, nga mo naman ang paglabay sang truck gani nga masangit ano wala nga porsyon sini. Nakaangkon sang malubhang ang kapilasan ang mga biktima kag sang gindalay ni sa Mamaylan Hospital, gindeklarar nga patay si Salazar. Para sa proper nga disposisyon naman, preso karon sa custodial facility sang Himamaylan PNP ang driver sang truck nga si Giovanni Tameses, 41 anyos, nagapuyo sa Barangay Talakdan, Banwa sang Kawayan. Ginpakamaayo naman sa asawa sa isa ka Australian national nga ipa-autopsy ang bangkay sa Esning Habana. Sunod kay Police Major Rainante Humokan, ang hepe sa Police Station 4, tuyo sa autopsy ang mga madula ang posibilidad nga mayara sang foul play nga natabo. Sa pagpangusisa sang kapulisan, nagaungot pa ang kutsilyo sa dughan sang 67 anyos ng Australian national sang masapuan sing asawa sa sulod sa Ilapuluyan sa Barangay Estefania, siyudad sang Bacolod. Sa inisyal nga investigasyon sa otoridad, naghikog ang biktima paagi sa pagbuno sa kagulingon tungod depressed ini. Patag pa ni Humokan, wala man sang forcible entry kag wala man sang nadula nga gamit sa sulod sang balay. Ngayon, sir, we are preparing the appropriate case, particularly the Public Act 4136, reckless imprudence resulting to physical injury and damage to property, and also for violation of Republic Act 9165, particular section 11, sir, position. Ang kabahin sa pagpahayag ni Major Humukan sa Police Station 4.
Ginpasaka na ang duwa ka mga kaso batok sa driver sang motorsiklo nga nagbunggo sa tricycle driver kag nakuhaan pa sang ginasuspetsuhan shabu sa Purok Gonzaga, Barangay 26, syudad sang Bacolod. Kasong paglapas sa Republic Act 4136 akong reckless imprudence resulting to physical injury and damage to property kag Republic Act 9165 akong Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ginpasaka bato kay James Diasis, 31 anyos, kag pumuluyo sa barangay Kalumanggan, syudad sang Bago. Si Diasis ang ginlagas sa mga bystander matapos ginpalagyuhan ang tricycle driver nga iya nabungguan. Sulo kay Police Major Reynante Humukan, ang hepe sa Police Station 4 sa ila pag-usisa kay Diasis na recover ang ginasuspetsuhan shabu kag shabu paraphernalia. Si Diasis ang sadto may kaso illegal possession of prohibited drugs apang nakagwa matapos madismiss ang kaso. Nasampay naman ay sa kapawikan sa fuse cage sa baybayon sa Purok Mahimulaton, Barangay Banago, syudad sa Bacolod sa tuong Huwebes ang gabi. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Sergeant Robert Amatong, Investigation Officer sang Maritime Police nga nakabase sa Puno, Banago, ang pawikan ginabulanta duwa katapak kag may 15 ka kilo ang kabugaton. Duwa pa ni Amatong nagbisita sa fuse cage ang tag-iya nga si Mark Mata sa nadiskubrahan sini nga nasampay sa mga lugar ang pawikan, rason nga iya ni ginkarga sa sakayan kag ginpahigad. Ang mga pawikan ng turnover na sa DNR sa syudad sang Bago. Kag sa katapusan nga balita lokal, ginpaulanan sang bala sang ginapatian miyembro sang New People's Army kon NPA ang detachment sang Ka-Patrol Base sang Philippine Army nga nakabase sa Barangay Sandayaw, syudad sang Gilngan, Miyerkules mga 9 sang gabi. Sulo kay Captain Raymond Hamisal, officer in charge sang 62nd Philippine Army, naglawig sang 2 ka minutos ang pagbaylohanay sang lupok sa magtimbang nga bahin. Wala sang napilasan sa bahin sang militar, wala sang ihibalo si Hamisal kung may naigo sa bahin sang NPA bangod gilayon nga nagpalagyo ang mga ini. Ginkadismaya naman sini ang ginhimo nga pagpangharas sang NPA bangod wala man lang nagtuman sa ceasefire nga ginpangabay ni Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 18 minutos sa nagaligad sa tag ng alasay. Sa ato naman mag-aksyon nga nagaproblema sa mga bukol nga natubo sa inyong alawas. Sis Marikuntumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sa makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. May alivio. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medala Narnais at tumalang sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kakasantun plus nyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o sa Kalusuganyan Facebook page. Kaso sang COVID-19 sa Pilipinas naglambot na sa 230 samtang 18 na ang napatay. Western Visayas Medical Center pagaymuon sang DOH nga Sub-National Laboratory. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Life Extension. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us.
Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father. Paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:24. Detalya na sa mga balita nasyonal. Ginkompormar sa Department of Health na nagsaka na sa 18 ang napatay, samtang yara na sa 230 ang kumpirmado ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Isa ka 65 anyos nga Pinoy nga nagkasyudad sa Quezon nga may travel history sa Singapore ay ka-18 nga napatay bangod sa COVID-19. Base sa pinakauling nga records ng DOH, nadugangan sang 13 ang kumpirmado ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Samtang nagapabili naman sa 8 ang na-record nga naka-recover sa masakit. Nag-set up na ang Department of Health para himon sa National Laboratory ang Western Visayas Medical Center. Sa press conference ni Health Undersecretary kag spokesperson Maria Rosario Vergiere, ang mga sub-national laboratories ang nagaproseso sa mga test results ng COVID-19 patient. Sa karon may 5 ka mga sub-national laboratories sa pungsod ka magadugang sa listahan sa WBMC kag Bicol Public Health Laboratory. Nabaluan una ginduso ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa DOH nga may accredited laboratory sa Iloilo agud mapadasig ang proseso sa mga specimens ng PUIs kag may baluan kon positibo sa COVID-19. Ipaidalong naman sa contact tracing ang masobra 200 ka mga Pilipino nga nagtambong sa Muslim gathering sa Malaysia sa tuong Pebrero nga nagbalik diri sa Pilipinas. Sunod sa pahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergiere, may ginapatigayon sila nga koordinasyon sa Undersecretary sa Mindanao area nga among nagapanguna sa ginapatigayon nga contact tracing. Dugang pa, madugangan ang detalye kung makabato na sang report ang DOH gikan sa mga opisyal sang Bangsamoro Region. Base sa report, dinabulabanta 16,000 ka mga tao gikan sa nagkalailan nga pungsod ang nagtambong sa religious rally sa Kuala Lumpur sa pinakauli nga semana sa Pebrero sa nga tuig. Naibaluan ang tanang nagtambo ang ginabisuhan nga magpa-COVID-19 test matapos nagpositibo ang isa sa nagtambong.
Naglambot naman sa 40 ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa siyudad sa Quezon, kag lakip diri ang 3 ka doktor. Sa report, ang isa ka doktor nga gikan sa barangay Damayang Lagi ang nagbulgar nga ianalat na ng asawa kag bata. Samtang naglambot naman sa duwa ang napatay sa mga syudad bangod sa virus. Ang unang napatay ang isa ka shop owner sa Green Hills sa barangay Matandang Balara. Kay kaduha nga napatay ang isa ka lalaki gikan sa barangay Del Monte nga may travel history sa Singapore. Base sa report, ang syudad sa Quezon ang nagapabilin nga may pinakamadamo nga kaso sa COVID-19 sa Metro Manila. Ginpasiguro naman Interior Secretary Eduardo Anyo nga nagapabilin nga hilway sa COVID-19 ang tanan nga detention cell sa pungsod sa piyak nga nagasobra ang mga persons deprived of liberty sa kada selda. Suno kay Anyo, ini ang pinaka-safe nga lugar sa karon tungod istrikto ang ipatuman ang pagdumili nga makasulod sang sinuman sa tanan nga detention facility. Pareho ang ginsuspense ang Bureau of Corrections kag Bureau of Jail Management and Penology ang jail visit sa tagsa ka prison facilities agud malikawan ang paglaptas sang masakit. Sunod sa Bucor, wala sang inmate nga nakitaan sang sintomas sang COVID-19. Sa piyak ka bahin, gin-activate na sang BJMP ang ilang National Task Force COVID-19 para magpatuman sa mga measures agud mas ipasiguro ang safety sa mga bilangguan kag inmates batok sa masakit. Nagbato na sa application ng Department of Trade and Industry para sa Interagency Task Force approved ID cards kag skeletal workforce sa mga establishmento nga ginapanugutan nga mag-operate sa piyak sang enhanced community quarantine. Kinahanglan lamang nila nga mag-fill up sang form kag ipadala ini sa email address sang ahensya sang gobyerno nga sakop sa mga establishmento. Abiso sang DTI sa mga employers, limitahan mga personnel nga pag-applyan sa ID agud mapabili ng social distancing. Nagpamalibad ang palasyo sang Malacañang nga hingadlan ang mga local government units nga wala nagasunod sa gintalana nga guidelines sang gobyerno nasyonal angod sa pag-away sa paglaptas sang COVID-19. Nagapilar si Cabinet Secretary Carlo Nograles sa publiko nga untata na ang pagtudloanay bangod public health emergency labi na sa Luzon ang ginaistoryahan. Dugang pa isa ini ka General Directive gikan kay Presidente Rodrigo Duterte kag dapat nga tumanon sang tanan. Nagpamalibad man si Interior Secretary Eduardo Anyo nga hingadlan ang mga concerned officials apang ginpasiguro nga nagpakig-angot na sa ila ang mga matag-as nga opisyal. Ginanunsyo naman ni Bureau of Immigration Commissioner Jaime Morente nga ilay implementar ang pagdumili nga makasulod sa Pilipinas ang mga foreign nationals umpisa Marso 22. Ini ang basis man sa gin-issue nga sang Foreign Service Circular sa Department of Foreign Affairs nga nagasuspender sa pag-issue sang visa kag visa-free privileges para sa mga foreign nationals nga nagabot sa Pilipinas bangod sa deklarasyon sang state of calamity bangod sa COVID-19 kag ang deklarasyon sang public health emergency sa bugos nga Pilipinas. Suno kay Morente ang tanan issuance para sa entry visa kag visa required foreign nationals ang gin-suspend sang DFA samtang una nga na-issue nga visa ang cancelled man. Exempted naman sa suspension ang mga foreigner nga asawa o kunbana kag kabataan sang isa ka Pinoy, mga foreign crew members, subong man ang mga foreign government kag international organization officials nga accredited sa Pilipinas. Ini ang mag-umpisa 12 sang Oculas 12 sang tuwang gabi Marso 22. Nagpagawa sang transmutation templates ang Department of Education nga kung posible magamit sa mga manunudlo sa pag-compute sang 4th quarter grades ang ilang mga estudyante. Ini ang para sa mga eskulahan nga wala nakapatigan sang 4th quarter examination bangod sa suspensyon sa mga klase. Sunod sa DepEd ang grades para sa 4th quarter ang posible ibase sa written work kag performance tasks ng estudyante. Ang template ang pwede gamiton para sa grade 1 to 10 kag senior high school. Kinahanglan lang ibutang sa mga manunudlo ang ngalan sa estudyante, raw scores kag highest possible scores para sa written work kag performance task. Ang template ang magakompute sang percentage score, weighted score kag transmuted grade. Ginpahayag naman Labor Secretary Silvestre Bello III nga umpisa na nila ang paghatag sa financial assistance sa mga empleyado nga wala nakatrabaho bangod sa community quarantine nga ginhimo nga tikang sa gobyerno agud malikawan ang paglaptas sa COVID-19. Suno kay Bello, may one-time financial assistance balor 5,000 pesos para sa mga empleyado nga wala nakatrabaho bangod sa ginapatuman nga quarantine. Umpisa naman suno kay Bello ang bulig para sa mga displaced kag unprivileged workers
nga o kuntupad financial assistance program para naman sa mga informal workers. Nasaad sa programa nga magahatag ang ahensya sa mga cleaning solutions kag personal protective equipment sa mga informal worker nga makabenepisyo sa bulig pinansyal agod makapanilo kag disinfect ang ila panimalay. Posible man nga makabenepisyo sa programa ang mga tricycle driver, taxi drivers, street vendors kay iban pang apektado sa quarantine. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Ang Mighty C naman ang alkaline nga vitamin C para sa problema naton sa allergies. May mataas ining antihistamine properties. Ginapanubo ang histamine level sa aton nga lawas para makontrol ang allergies. Para masaan ang antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo ang nagakurap-kurap nga mata, katarata kag glaucoma. Ang nagapabakod man sa aton nga immune system. Ang may ma-order din nyo online pagi sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Inyo ginamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod gi Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!